Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga mga kaaksyon pero do hindi gid mayad ang aton aga bangod ikawalo na no ang ginapatay na naman kagabi biktima sang pagpanglutang sa bahin sang Metro Bacolod. Aksyon Hotline. Sa aton mga kaaksyon nga nagamonitor nga nagasunod na karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline program. Lunes na lunes kita nga presentation o kadasig lang sa aton tiyempo, kadasig lang nga nagahinunos ang mga inadlaw, 20 na kita or petsa 20 na sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Aksyon Hotline. Sa mga kaaksyon tang nga nagamonitor karon nga aga via Facebook kag subong man YouTube sa online kag mga nagamonitor man sa aton nga mga kaaksyon via on air sa bilog nga Western Visayas kutob malabutan sa aton broadcast karon yang nga aga diri sa bahin sang Metro Bacolod kag Negros Occidental. Welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. Iwat kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takda nga alas 9:30 karon iyang Lunes mga kaaksyon. Kumusta kamo? Kumusta ang morning nyo? Oy, happy gid ang mga bana kahapon no? Ang mga amay sampuluyan bangod sang Father's Day celebration. Aksyon Hotline. Thank you gid sa akon pinalangga nga misis kay baw. Agay pa ko kahapon ginpaskuhan tutuhens. Kita nay pa kami ni Aksyon Oliverto sa may isa ka mall. Kakibot ang ako nga gulpiada lang may nagkuot sang buli ko. Si Aksyon Oliver gali. Ara man si Aksyon Rex kantong nagsinugot anay kami to. Aksyon Hotline. Siling ko gani kay misis tani sunod nga Domingo. Father's Day naman liwat ba? Aksyon Hotline. Kami gali mag-amo na no? Ngayon ang kada selebrasyon nga para sa mga amay kag kun amay ka. Inabaklan ka sa sawa mo to hens no? Aksyon Hotline. Ayos sa aton nga mga kaaksyon, pwede gid kamo makapartisipar diri sa aton sining nga pagpangalagad pagi sa pag-share kag pag-like sa aton program kag tanan nga mga programa diri sa Aksyon Radio Bacolod nami pagidra magluwas sa pag-comment, magluwas sa pag-monitor, i-share ninyo palihog, no? I-share ninyo, i-like nga mga program para damo pagid kita ang maserbisyohan. Aksyon Hotline. Aksyon na tayhupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad tanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ginmuno ko na kaina, tatlo lang ning topiko ko karon nga aga pero ti Aris pertini. Una, ang ikawalo nga kaso sa pagpanglutang patay diri sa bahin sang Metro Bacolod. Ti may araging panglutang kahapon iya no kun shooting incident pero kun isipon tay kapito ni sa mga napatay atong gintirok pulis tomot na nung latest to ang update man sa itong kaso. Inano ining sa Bacolod lugasun lugaw. Aksyon Hotline. Ti may ara naman panibag-o nga ginlutang kagabi. Way gi makasalbar agtang ang igo niya. Now, nano bala ang background sang biktima? Kag nanong pinaka-latest nga investigation sang mga otoridad o kon sang kapulisan. Subo-subo man mag-amo ni no? Makon miya, ako ya for me ining nga sahi bala sang insidente, ining natabo kagabi, kag ang mga cases sang pagpanglutang diri sa bahin sang Metro Bacolod. And even Negros Occidental, kaya ang Bacolod, sumong do pertigid, ang Negros Occidental do hindi gani tama iya subong ang pinatyanay. Aksyon Hotline.
tinanong say diri sang provincial or I mean sang regional office sang Philippine National Police. Hotline. Pamatian tabi karon no aber karon dugay ang huni sang PRO6 nano paglantaw nila sini because kung pamatian ta ang mga otoridad ti ang kapulisan is still on top of the situation. Why problema ang pulis ara gyapon sa pag-imbestigar kag pagtutok sini pero siling kudo sobra naman niya. Nakadaway na gini sila iya pagkatahap sa mga otoridad ta. Hotline. O, daw ka-insulto na gidblas ang ginahimo nila ya nga inang gapi na gusto na lang. O, plus pa nga broad daylight ang paglutang sa ibang mga victim. Anong ngunit diri sang karon nga administration sa Metro Bacolod? Pabayaan tan lang ni. Although nga tikon lang taon naton kag isipon, 10 days na lang ho, including sa weekend o kung inang why opisina bla, kundi sa Sabado kung Domingo, why niya ginaisip, hindi na working hours o kung working day mo para iya sa mga government employees. Action Hotline. Di pero na, no, ini Mayor Bing, daw ay si Mayor subong nakapalayag, no, sa in a statement coming from the city officials because tino hindi na ni gusto amakon may adlaw-adlaw ya may ara nagkalatumba. Action Hotline. Base karon sa hapon kibot kita may ara naman sang magtingkaya nga pagapatyon. Action Hotline. I-check ta na karon dugay-dugay pero unahon ko anay pa-report in a short while ang patrol update sa sining nga kaso. No kay ginakulbaan ko actually mo amo na nga siling ko sorry to inform the PNP pero abi nyo si kada gabi bla or kada hapon mag-off kita halin di sa studio sa Action Radio. Magpauli ko sa balay, magkadto ko sa gamay nga negosyo ni Mrs. Sa tutuon lang cellphone ko, sige ko na dugay-dugay ko lang ginalantaw kay siling ko pasi dugay-dugay naman may ara naman balasang masulod sa akon nga info. Nga mambalak sunat magintiro naman. Action Hotline. Tuod actionens. Di ka magpati nga kagabi. Lamang lang sumigabong kag na tumba na iguan tong atong victim. Di nakabalo kita gilayon ginrelay naton gani gilayon diri sa news center. Action Hotline. Lingkod daw ginakulbaan kita mag-amuni. Anyway, sa mga personal naton nga mga friend, sa mga nagakontak, nagahatag sa aton sang information, thank you gida sa inyo pagsalig diri sa Action Radio Bacolod. Actually, nagahatag sa aton info, hindi a pulis, kundi pila ka mga civilian, kag pila ka mga individual, nga nagasalig sa Action Radio Bacolod, nga gusto nila, gilayon makover, kag may baluan sang publiko, ma-news naton bala ang mga shooting incident, ang mga nagaluluntad nga insidente. Action Hotline. Kay nambal ko na because the other day, ato lang gabi o kaagahon, di kakita nga nagaturong-turong ng kalimutan mga mahana ka lagi mapiyong to because 1 o'clock na sa kagahon imo. Kibot ka lang, gulpiada lang, maring cellphone mo, abi mo gani kung anong emergency. Manawag lang sila nga bro, may gintiro naman. Action Hotline. Mahakon mo na. Anyway, pero tutukan ta na karon kag gusto ko mabatian. Ano bala diri ang palayag sang mataas nga pamunuan sang Police Regional Office 6 sa sining mga cases di sa amon sa Bacolod o sa aton sa Bacolod? Sa Iloilo kag iban nga mga lugar like Aklan, Guimaras, sa PRO6 do way man niya balita to sa aton counterpart sa Iloilo nga daw may gintiro sa Iloilo City, no? Action Hotline. Ano sila lukan sila kay atong PRO6 nga headquarters? Nga daw ginasaligan na gilang kag nga adri ni sa Bacolod man. Oh, nga mo na ning nagakatabo. For me, I think hindi na niya husto. Sobra na niya because kung may sala magid ang tao, kung may ara magig kaso, kung idakpon yung kagkasuhan, o kag ibutang sa insakto nga proseso, hindi kaya mo na yung matumbalay na lang. I mean, hindi man kabalo ka, hindi mo na mabatyagan ang kasakit kung hindi mo miyembro sang pamilya pa ang gintumba mo. Action Hotline. Amo nang but kong balon
Pero kung miyembro sa pamilya mo ang matumba, although nga ti butang tapagay mo giman sang sala sa komunidad na kag sa syudad, pero mabatyagan mo ng kasakit, ginang imo pamilya nga gusto mo hatagan oportunidad nga magbag-o, di matingkaya siya karon kuno tangonda tapos gid Action Hotline. utang ta sindikato ang nagapangobra sini. Di mo tamalon ang mga sindikato subong isog ba sa pulis? Nano iniman? Action Hotline. Alas 8:18 na. Nano pagid ang pila ka mga balita tang nga talakayon karon nga aga. Now i-check ta man niho kay Ariay tapos kita sini. Buwas nga daw Martes, dugang na naman nga taas sa presyo sa petroleum product. Action Hotline. Ari wa kita niya sang pasahan kag amo gining aton lulukduhon umpisa naman buwas kadlaw 2 pesos naman kunong increase sa krudo. Action Hotline. Kuryente nagtaas ang balayran. Ang sa tubig nagtaas ang balayran. Mga balaklon sa merkado nagtaas ang balayran. Puraw increases. Tiaber, ang income ta nagtaas manabi butang ta may ara sang umento sa sweldo sa pribadong sektor. Lain pa kung ang imo sininga amo, ang ginatrabahuan nga kompanya nagfile sang exemption kag ma-approve sa ulihi didto sa bahin sang NWPC. O, botang balon di ka malabutan sang kung ano man nga increase sa sweldo. Action Hotline. Inagaling way pa maaktuhan. I-check ta lang na karon. Plus, ang pila pagid ka mga update, aring good news ang BBM administration nga mag-umpisa on June 30. June 30. Tinagpromisa kuno kay Mayor-elect Albi Benitez nga suportahan number 1 Negros Island Region, housing projects sang Benitez administration, kag pagpatukod sang Taytay sa Panay kag Negros. Action Hotline. Magaangot sa Panay kag Negros namin balita no. Amo na nigid siling ko kung mag-amo ni nga may Taytay nagaangot sa Panay kag Negros. Igo tapos programa ni Action Eden, tapos programa Newscast ni Action Durel kunaga, kita mo niya to ni Siloilo ga picture na ho. Kay matabok lang dali na lang ang Taytay, dali mo lang tabukon ang Iloilo. Action Hotline. Dami guro no. Abot pwede ka kabisiklita mag-amo na kalayo, kay basibla mabungguan ka na imo iya. Action Hotline. Kabugosan na madetali sinibantayan diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ang pila ka mga crime stories karon itingwaan ta lang na nga ma-update sa inyo. Pero unahon ko niho ang natabo sa Bacolod naman kagabi. Anong latest nga investigation sang kapulisan kay primero ang balita natiruhan naigo sa agtang silikuti ko mag-agtang kanom lang nakanipis ang utok mo nga galipod sa utok mo na uldutig ang bagul mo pero tita na obla ko ano kanipis na babunggo gani do makalong utok mo yan patiruhon pag nagalagtik bagol mo. Action Hotline. Kamo ning panibag-o nga kaso sang shooting incident sa Bacolod. Ano ang latest investigation sang kapulisan sa station number 6? Ano ang background sining victim? Kag anong panawagan sang pamilya? O mayara bala na sa nakahambal kay Action Alvin Graba? Patrol reports. Yari ang live report sa patrol. Let's have Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Please come in. Aksyon Art nagtaliwan gid kagabi ning tricycle driver nga natiruhan kagabi sa Purok Santa Ana, Barangay 31 diri sa siyudad sang Bacolod. Din sunod diri kay Police Major Leo Estupa ining si Christopher Guanzon 28 anyos nga taga Purok Progreso, Barangay Tukuling ang napatay samtang ginabulong sa emergency room sa Corazon of Sin Montelibano Memorial Regional Hospital matapos ka nakaangkon sa malubha nga pilas sa iya ulo. Aksyon na Art. Now, sa initial diri nga pagpangusisa sa mga kapulisan, in fact kagabi Action Art nakita ta Police Major Stupa upod yang sining investigador nga siya Sergeant Alson nga sa diin sa initial diri nga pagpangusisa sa mga kapulisan, si Ganson ang nagpadulong sa ila original nga puloy-an sa may Pilarta Street sa Santa Ana sa tuyo kung tani nga sugaton gid ang iya sining nga asawa subong ba ng iya sining nga kabataan matapos nagtambong sa birthday
sang utod sang biktima. Pang Ano gani apelyido? Ya Ganson, Guanzon? Guanzon. Guanzon, okay. Yes, sir. Oo, wala pa gani action art nakaabot sa balay. Ang ining biktima inalin sang ginlutang ni siya action na art sang wala makilalang persona sakay sa isa ka motorsiklo kinapatihan ga sunod halin sa area sa may Ceres Dampi Bala Action Art padulong dito sa Puloy-an sang ila original nila nga Puloy-an sa barangay 31 kag ini siya ang gintiro action art igo gidya sa agdang kag sa Halin sa series, din kaning barangay 31 dapit na. ang 31 action na art ara wala sa may nakapihan bala dato na sang una. Dira sa may kilid sang ano ba nga eskwelahan? Yes, sakto na mo nang padulong sa eskwelahan. Kilid action art ang pinaka-marking area mo sa mahapos ang simbahan mismo sa Santa Ana. Dira sa Santa Ana, no, kundi may simbahan na da sang Katoliko. ha? Katoliko, simbahan sa Katoliko. Sa Katoliko, no, ara sa corner na yan, di ba? Yes, sakto na sa may napamsang corner sang Kwan Action na Arts ang Rosario na mo. Rosario Oo, na sa Sebastian. street. Oo. So kung nalin ka sa series, nagliko siya sa tuo, ang simbahan na ari sa tuo, bali nagtabok pa siya sa dalan, nagtabok pa siya, daway siya nagsulod sa ginakapihan tada. Why na da action na art, no? Why na siya da kay ang area kag base sa pagpahayag diri ni Major Stupa. Halin ni siya sa may area sa Ceres Dampi passing through sa area sa Lopez na action art kag dagilayo nagliko sa Pilarta Street. Sa Pilarta o kung Piralta? Pilarta. Pilarta Street, yeah, okay. Oo, managin na pahayag man diri ni Kapitan mong sa diin idiriya action na art wala pa nakapanaog. Gilayon nga ini siya ang ginluthang action na art. Now, sa karon action na art, kung rather nakuha dito sa lugar sang insidente, ang balinis na gid mismo action art. Wala sang hindi pa nila may baluan kung ano gi klase armas nga gingamit mong. Pero hindi guro M203 ah. Oo, hindi man siguro M203, kundi balinis ang unknown caliber action art. Hindi, kabalo kita nga hindi na pwedeng M203 kasi gabong wasaag lawas mo na iya. Pati si kabalo ka naman ng baang kuha siya na, dako panayas. Balinis ang armas, either pistol ina o revolver. Do mo na. Kaya kung revolver to, ang iyaya nga basiyo, hindi mo na makuha mo, kapin pa kung 38, mga mo na bla. Oo. Iya action na Pero why labot sa balinis, nakuha man ang iya cartridge, so kung ang kwan, ang basiyo? wala sa may nakuha nga basiyo, only Uy. ang deformed slug lang o kanang balinis lang gid action art. Okay. Oo, ang mo lang nakuha sa lugar sang insidente. Pero subong hindi pa nila matungod kung ano nga klase nga gingamit sa paglutang aksyon na art. Sa diin sa karon hindi pa gid nila ma-establish ang action art mo ang motibo sa pagpatay. But as to sa backgrounders ang biktima, sunod diri kay Estupa ini si Guanzon. Nalista ni sa action art sa police station number 6. Oh. Alas 8:26 na sa Iloisa BCS Special Com base ko na tiruhan kag naagtang man siya bla. Na kuha ni sa action art sa PTT ta, no? Ga pilit ang pititi mo. Oo. Sige. Action na art drug surrender ni siya 2017 ang muling ara sa listahan, no? Okay. Sa mga kapulisan, pero sa record sa police station number 6 wala man sang reklamo against sa action art even sa barangay. Wala sang reklamo against diri sa biktima, and that is why sunod diri kay kay Estupa. Okay. Sa karon kapadayon pa man ang ila sining investigation, especially sa paglantaw sa CCTV, posibleng ang nakakita o makakuha sila. Na-captured na ba nakakuha sang video Kanman. footage. No mo na. Oo, basta posible Okay. makaka-captured Aha. suspect o kung sino nga gunman aksyon na art. Pero kundi ara ang ila original nga balay sa barangay 31, pero di ni siya ganig istorya. Nagatiner ni sa aksyon na art sa Purok Progreso, Barangay Takuling.
Dakuling. Ati iya mangyapon sa Station 6 area. Yes, aksyon na Art Station 6 Quiapo ning area, no? Okay. And that is Ang why... inyo JM Progreso, no? Tingala ko daw gatang utango. Okay, kilala mo ni siya? Kilala gali ni Action GM sa Progreso ni siya. Yes, aksyon na Art dara naging siya nagatin. Chokot na malunoy takabalo ba siya planks balay nila ni ginamonitor na ni siya iya? Yeah, kay initial diri nagbiyahe pa action Art base ini sa pagpangusisa man sa nga kapulisan. Alin ni siya sa terminal ka seres gasakay sa iya drive sa iya tricycle. So bali gabiyahe gid siya as in gabiyahe sa tricycle daw mo na Yes, kay may correct. posible nagdulong sa pasahero mo, no? Posible nagdulong sa pasahero o Okay. nagbiyahe pa and alin dito sa terminal padulong man action Art dito sa ilang sining original nga puluyan. Pero gatider gid siya sa Progreso Barangay Takuling. Actually, kung kundiri action Art ini si Guanzon, ikawalo na gid niya nga biktima sa kaso paglutang diri sa siyudad sa Bacolod sa bulan pagid lamang sa June action na Art, no? Pero ti atong gintiro ya sa pulis ng ligad nga gabi ito ya daw okay lang to daw ay tumapuruhan, no? Way man action na Art, no? Ti pero lakip to sa giniisip mo nga shooting incident sa Bacolod. Correct, kaya sakto na action na Art. Okay, Kaya, number okay. one, kung sumawa mo, kung malistata sa... Pero ano man, Areho, ang interesado lang ko na, no, may record ang pulis, gaining victim, abi may ara sang nabungat ang miyembro sa pamilya niya, pamaog sa kabuhi sa victim, o nano man? So na Art, among pani nga ginausisa karon sa mga kapulisan, diri man sa siyudad sa Bacolod particular, ang police station number 6 action Art, no? So i-check na ni kay ano Sa pa asawa ginamit niya, ka, basi kung sa ma-istorya mo pamilya. ko ng asawa niya, kaya doon nagpa-interview man ang asawa niya, Galeo? Action na Art, no? Any member of the family, no? Why kagid ka sugilanon pa sa ila? Kagin patulungan naton dito aksyon na Art sarado patong balay dito sa lugar ng insidente kay Art dira iya pamilya man. Oo, pero kayo daw ang asawa, kung doon nagpa-interview, basi sa balay ni Blayas ang asawa, gid? Ay kalikaw, sige check naton aksyon na Art ha. Oo, sige, Ari, abe. Ang pahayag diri aksyon na Art ni Police Major Leo S. Tupac. Sa possible na suspect. Check ko na ito ang mga additional CCTV nangyari sa identified and may also suspect natin na nagtuthang sa aton ng victim. Pinapacheck natin kung pagkini siya before sa incidente sa ilat ko mga lugar by national game kung sino ang possible niya na kasi may mga contrast ulit ang muna pinatutukan natin national game kasi may pagkita sa iyong pamilya national game. Sir, as initial background sa sining natuhan, sir? Based on sa initial investigation sa ating investigator, meron sa info, ay may naka-surrender sa last 2017 so plantukhang ang victim ng isang pagkamino. Based on sa mga reports ng pagsigla ko na wala ko siya yung involvement ko na priso sa balat or ano, pero subject ko na for qualification sa Japon na navigated to the tip na tinalo kung gusto niya ako sa mga reports sa pagiging. Yes, kumusta sir sa aksyon na Art ang kabahan gid lamang sa pahayag diri ni Police Major Leo S. Tupac. Pamatyagan kong diri sa Bacolod, ang wala na lang nga police station na bisang case nga gintiro, do police station 10, do ay pasbong, Oo, no? siningad yun. Kay nagligad to una, ang station 5 may ginlutang maton ligad sa area nila. Police Station number 5, Alangila na. Ang station number 1, duwa na iya. Oo, ang Ang station 2, may araman. yes, aksyon na Art, amo ning bata sa negosyante. Station 3, may arapan atong naligad di other day pagid, di other day. Amo na ang barker. Na No. Sa Station 8, may ara. So, puro atong Blacks gintiro man sa may kilid ka moonlight. Oo, so may puro Kalo Blacks na. Hindi, Blaya ka National Station Extension. O, Station 8 na. Station 8. Ang 9 do may ara naman, no?
9 so far wala kag I-check station tabi na, 7. i-check tabi. Kung din nga police station na lang why sa shooting incident, to kumplituhon nila man. Oo, 7. Di way ba pa, no? hasta malang kita station number 10 eh, no? Correct, Action Art. Actually, Okay, sila station... ko insultuhan na gid nila yung pulis na because sa BCPO ara lang na gani sa backdoor nila da o kung sa likod lang sang headquarters da. Can you imagine blang gats may mga kay mga kung may madasig nga mga motor cops na karon maglagasi mo da bisan ka motor ka man tuod pero basi blang malabot ka pa lang. Yo, ay by the way, Action Art, June 1 may shooting man to na tabog gali sa may sumag. Oy, may ara man sa sumag. Oo, sang June na, June 1. Subot ang balon baka ang kwan na lang ang 7 may ara man ang 7. May pa man sa 7 wala kag ang 10. Ti ano ginapangamuyo mo may ara man sila? Amo hambal sa mga kapulisan, idol, hindi pagpangamuyo nga may mata Inano mo. ini? Hindi kaya ariyo lang tawabla. Hindi ba naton ma-follow up lang ang basiling i-follow up to be Action Alvin ang kaso to sang negosyante gintiro sa station 2 no or 4? Station 3? Station 2? Station 2 to. Ti ano pa ni karon pag-follow up mo ya kay alangan mo na isa-isahon. Gid kay subong walo na nga daan ang mga victim sa mga ginpang tiro. Gani man. Oo. Ti kada kung amo ni nga kadaan law may ginapang lutang iya tapos kung mapatay pag ginamo na masubo blas. Lingko gani nga mapatong-patong ni karon mga kaso paano mo ni maisa-isa follow up ni man alangan nga tawgan mo dugay-dugay lang pulis ano na to pero amo giman na actualing papel ta para mabalaan tas pulis kung anong latest nga update. Correct, Action Art, no? Actually, kung ining inasod-asod nga shooting incident there is sa Bacolod would be a big challenge on the part man sa mga kapulisan on how to solve ang ining nga kaso sa pagpanglutang, Action Art. Mayo lang gani kana ang nabalaan kuya nga nagbalik ka sa sabak ni misis mo. Dito ka nag-surrender. Kaya kung nag-surrender ka sa pulis, ito ginakulbaan ko nga. Doon ma-recommend ko Action Rex, hindi lang nga na ipag-duty as patrol si Action Alvin ay. Inaano na ni nga sitwasyon ng aton man? Gani man, no? Amo ni ang isa diri Action Art nga dako kapag panghangkat karon on the part hindi lang sa mga kapulisan sila sa Bacolod. Although there is Bacolod mas dako nga challenge, pero ang challenge man of course matagas nga opisyal sa Police Regional Office 6. For them, paano nila matubatabangan o kung mapuligan ang investigasyon sa mga kapulisan sa piyak sining gagang realidad nga sining inasod-asod nga pagpamatay diri sa syudad sa Bacolod. Sige. Report gikan na sa patrol with aksyon na ni Kirao. Ini sa aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. By the way, si Sir Solis, anong ranggoy gani? Lieutenant Colonel, no? Ay, why na siya? Action Alvin? Yes, aksyon na at Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ate, sige. Salamat gid, Action Alvin, ha? 10-4. Ayos. Big 142, Action Alvin Graba. Action Hotline. Morning Mandira and Big 142 kay 02 sang 500 Bacolod City Chapter, no? Kay Bro Siegfried Zapa. No, may nga agad na bro and to all 41s of 500 Kabalikat Civicom Bacolod City nga naga-monitor this morning, no? To sa tanan ninyo nga mga 41s dira to all 41s please 10-8 and 1-2 ba perti good morning, thank you gid sa inyo tanan-tanan dira. Action Hotline. Dira man sa 299 Kawayan Chapter and 293 Kawayan Chapter kay 01 my good friend Diklan Ponce. Good morning. Action Hotline. Tinano ini amo na gani gusto tani hibaluon because kabalo ko hindi ni magpabaya si Colonel Thomas Joseph Martir. Kabalogin ko sa karakter and sa kinaiya ni Colonel Martir. Amuning hippie man sa Bacolod, direktor sa Bacolod, nga nakita ko nagkatrabaho, ay pabaya. Pero tigaling daw siling ko kung 4, 5, 6 kakaso is enough na ni nga dapat aktuhan. But subong ti kawalo na ni 8 cases of shooting incident is too much for me. Kag siling ko basi madugangan paniblaw. Online sa hotline. Hibaloon tabi ko na report na ni kang nakadangat na nanong panugyan diri sa aton mapisan man nga PRO 6
Regional Director. But joining us this morning is the spokesperson of PRO6. We have Lieutenant Colonel Arnel Soles on the line. Sir, mayong agagid sa imo si Action Art diri sa Action Radio Bacolod, live ta subong sa Action Hotline. Action Art, mayong aga sa imo, kaga mayong aga sa imo mga tagpalamatid, kaga sa imo mga tumalanaw. Salamat gid no. Siling ko sir do ko subo-subo manibla. I know that the police hindi ni sila pariho sa mga superheroes bala, like kay Batman, kay Superman, kay Spiderman. Nga kung kaysa antes matabong insidente sa ilan niya, may instinct silang balaan na kung na into matabo mo. Why pagapangayo palang bulig ang bahay nga kung sinod ang victim, mabalaan na. Pero ang police, this is another thing. Kaya siyempre, kung may kaso, amo pa magpabalo sa police, amo pa ma-responder, do amo na. Although may ara sa police visibility. Pero, sir, anong mambal diri sa aton regional director? Anong mambal sa PRO6D? Ikawalo na ni Siro sa amon sa Bacolod, subong? So far, Action Art, no, nagatag na sang direktiba ang aton nga regional director dira sa city director sa Bacolod City Police Office nga imbestigahan sang matulid no ang mga insidente dira and tagaan sang solusyon no and mag-file sang kaso no sa mga suspetsado nga na-identify nila during the investigation and dapat mabastog ang mga kaso nga i-file kontra sa mga suspetsado. Aha. Pero sir, i-check ko lang sa bilog nga PRO6, Bacolod pa lang sir. Ando sa siningad yun, ang may pinakadamo sang mga ginpang tiro? So far, Action Art, no, hindi pa gid nato na-check gidong data, no. Pero may ara kita ginakandak nga weekly enhanced managing police operations kung sa diin ginalantaw man nina no diri sa regional nga level ang mga insidente nga nagkalanapo sa aton nga mga probinsya and city and ang aton nga deputy deputy provincial director or city director for operations amoy nang naga-report and gina-check naton kung ano ang mga status sa nga mga cases kay gusto gid naton nga once na may mga insidente nga matapo matagaan ini sa kasulbaran. Pero may si General Dungbo nagpapanaog na sir sang order sa kay Colonel Martir nga kinanglan iresolbaron na ning sa isang problema because yung una gani halimbawa no kundi may order ang pulis kinanglan makampaign ka against sa illegal drugs, sa illegal gambling do amo na blang kung may ma-failure ka, ti masining pulis, dali lang. Daw ay mo ma-deliver ang expectation sa Regional Office 6, dali lang. Temporaryo, anay buslan ta kada anay behe? So far, Action Art, no, during sa aton nga ginakandak ang mga enhanced managing police operations, no, kung may mga cases nga hindi ma-solve, no, for the next week, gina-check naton ulit ina, no, and for the next week, kaya may ara nga iba niya mga investigation niya ongoing, no, on that first week, wala pa nila na-solve. Pero ginatagaan naton sila direktiba nga dapat tagaan gid nila ina sa italupangod at dapat masolbat nila ina nga mga kaso. But the regional office 6, sir, gina-consider ninyo as an alarming sitwasyon ini or a normal nga nagakalanabo subong? So far, Action Art, no, kita bilang isa ka pulis, no, and gusto gid naton always nga malinong kag matawhay ang aton nga mga lugar, hindi kita gusto nga may ara sa nagkalinabo no pero yun nga no kung kaysa wala kita control sa mga bagay-bagay pero ang aton dira dapat is pag may matabo gid man no hindi naton malikawan dapat imbestigahan na sa matulid sa aton nga mga kapulisan. Yes sir. And ako yung ka-insinri ko sa trabaho sa pulis. Hindi lahog actually ang inyo sinitrabaho nga ang commitment especially sa pagtutok sa mga investigation. So good luck no kag kabay pang nga may mga himuon diri nga mga panibag-ong mga innovation especially campaign against ning mga motorcycle riding suspect bala sir kay siling ko ang police visibility nga ginapangayo halimbawa diri sang vice mayor sa Bacolod subong way nan kamahal-mahal ganan sang gatong subong paano ka nakalibot ka patrol ni Abiman? So far Action Art no isa na man sa direktiba sa aton regional director nga dapat ang aton nga mga unit commanders dapat i-maximize nila no ang mga police presence, police visibility sa mga strategic areas based man sa mga nagkalatabo sa ila area of responsibility no isa man nina sa ginatakel naton during enhanced managing police operations. Kay dira ginalantaw naton kung di natabo and dapat may intervention ng aton nga mga police units na
dapat hindi na matabo no sa dirang area ang inang insidente, and of course yan nga kung may mga insidente na kinanabo dapat kandakan din sa matuloy nga investigasyon. Sige. So, kabay pa masulbar, kag mapauntat na niya, no? Kay silingkong kapulisan, nagapaninguha man, galing silingko sir kinaglanon, maligurong cooperation and support of the public. Yes, Action Art, no? Kinanglanon din naton ang support sa general public. That is why aside sa aton effort sa PNP, nag-seek man kita sa support, no? Sa general public, no? Sa mga barangay officials naton, barangay tanod, nga dapat sila man mismo mangina alerto kag suportahan man nila ang aton mga kapulisan kung sa diin na dapat may ara sila nga mga hotline numbers sa mga police units nga malapit sa ila area. Kag once nga may mga nakita silang mga insidente o kung mga suspicious nga mga activities, i-report nila gilayon sa aton mga kapulisan. Aha. On that note, Lieutenant Colonel Arnel Sulis, salamat gid sa time, sir. God bless kag halong gid permi. Maraming salamat, Action Art, and good morning sa imo, good morning sa imo tagpalamati kag sa imo matumalakaw. Salamat gid. No, Lieutenant Colonel Arnel Sulis, mga kaaksyon na. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Hotline. Grabe niti. Lantawon takon ano ang mga tika nga himuon sa Bacolod City Police Office. Hindi mo ni mabatyagan kung hindi ka direkta nga pamilya sa magin pang tiro nga ni. Kay siling ko kung dinumtanay, halimbawa butang tapa abi ining tanan, luwas atong isang pulis to yang pagpangtiro, kay ato yang kaso sa to, pag-intindi ko, do pangimon to yung inalinan. Pero ba si Action Alvin, ma-check mo na liwat karon si Colonel Abe, no? Kung ano ang mandos to, kag ang pulis to, kumusta to? Dakpan to? Oh. Pero can you imagine kung member sa pamilya mo yung ginlutang? And take note kung initanan ng mga cases subong, kung ang number one reason nga may pinatyanay sa Bacolod because butang ta ang nagadumot, yung nagapamatay sining mga victim, mismo mga ara sa illegal drugs operation. Can you imagine kung ano blang epekto sina? Number 2, ang question is, may ara na sang vigilante group sa Bacolod? O, nga nagaamo ning nagakalanabo na subong? Tinitanan a challenge sa police. Because at the end of the day, siling ko, kabudlay karaw ay sini. Nga, inablang may ara sang mga lista, may ara sang mga reported sing una mo, nga mga individual, ginaangot sa drugs sa ngalan, kag ang matandaan ko, sang una sa nagluwa nga listahan, may ara mga barangay kagawad, stubla. Dumduman nyo? Nga gin-report nga daw ginangot ang alan si illegal drugs, ti ko nali ni karon basing iba ni nagpag-una man ni nga barangay officials ni basi kun sunod sila naman ning bombahon either sang vigilante or either sang ara man mismo sa illegal drug activities. Action Hotline. Na akon malang ya ha. Pero ti dapat guro walong ka, may bulubinlod ka. Ay sos, hindi ka gin magdulo display subong. Action Hotline. Ayos no ang aton sini nga pagpangalagad karon iya nga Lunes, buylog nga ginadulong sa inyo sa kaluhan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule hindi makabuligid pabakod sa aton immune system kag resistensya. Man kabalo kamo ang Dr. Alfred. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners.
Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga Aksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:04 na. Daw ginahunos lang aton sining tiempo, no? O sige pero damo ang siling nila buwas taas naman. Kumusta ka mo na mga taxi driver, mga PUJ, public utility jeepneys? Okay lang? Okay naman kuno ang bulig sa inyo to nga inang ikaduhang nga hugnat bala sining fuel subsidy, pero dyan ay dosta subong niya dapat tani ni ang may papel nga mag-explicar ni bla. Bilang media partner, ang LTFRB kung tani, feel free gina sa pagtawag ag pag-inform sa mga pumuluyo naton kung ano gid exactly ang status ini. Kabalo ka subong nga pangkinanglanon sa mga drivers, ang bulig mo, halin pa sang pandemic, todo ato yung maintindihan ta kay bangod sa mga regulations and limited nga pag-iyo ng tao, even the officers or even ang mga nagauyat sa posisyon, halimbawa sa LTFRB, budlay sila magtabok-tabok mo. Amo na gani siling ko, bintaha, gid guro, ngay balik ni Negros Island Region. Action Hotline! Ay kung diri sa ato ng mga regional offices, may access kitabla, ang accessibility sa information, ang accessibility sa pag-interview sa mga lideres, mapos. O kay kon ang regional offices halimbawa ti atos tabok sang dagat, kung inalin di magsabat sa imo sa communication, lingin gid bagol mo. Kay tindi alangan nga mga kadto gitaya sa Iloilo to kag didto mag-interview sa taga LTFRB, di ba? Pero kung dire may regional offices, at least butang ta kung sa oriental man ay butang o kung dire sa occidental, makadtuan mo, ma-check mo gid sa office kag hindi man na pwede guro nga magkadtong reporter or any body from the station daway sa matubang si mo o ga personnel kay sumong budlay gid no pangayo kasang ila at tiempo nga sila kung tani mag-explicar tiwaya ga sa labat ti alangan mo na karon nga ano mo naman, alangan mo buyayawon sila. Kaya doon hindi taman iya karakter nga magalak pamuyayaw. Kaya nga aton diri tani gina-appeal sa ila. Dapat nga maghimo na gidya sang kunano dira nga mga statement in kaso lamang inaccessible sila so that mangin transparent ang mga program nga ginapatigayan sa gobyerno. Because for me ining ginahatag balang nga bulig sa mga
drivers and operators, actually operator na hindi kita direktamente mapektuhan kung pagsaka sang presyo sang gatong, no? Kay although nga ang ayo sa ila sa mga driver kulang ang ginahatag, ginarimit nga mga arkilas ang salakyan, pero kung di magdalagan ang salakyan nila kung hindi magbiyahe ang driver, hindi man aguro maupod ang gumad ako nag-standby, while lang sila man galing income, pero kung ang driver kung hindi kaya magbiyahe, bisan tiyanggi, hindi na magpautang si mo kung kita nangaway ka nagabiyahe. Action Hotline! Ti amo nang mabudlay, ti mayo ni gani, okay, ang nag-istoryanay kami a while ago ni Attorney Bong Dilag, galing kiway pa siya kay Balogid kung ano ang detalye, sinibla ang commitment sang incoming administration, Marcos administration sa nasyonal, nga nag-commit kay Mayor-elect Albi Benitez nga buligan niyang parte sa ginaduso nga One Island Region, ang ginaduso nga housing program, kag para sa pagpatukod sang Taytay. Good thing siling ko magpatukod Taytay, gruma sa post na lang ni dayon tabukon tong panay, no? Kag dasig lang kita dayon makapailuhilo, pasi diri pa lang ni nga maminos-minos ang gasto tabla. Kay subong diri nga daan sa aton sa tutuod lang, diri lang iya sa Bacolod nga kung magsulod ka diri sa puerto, magsulod ka diri halin ka Iloilo sa Dumangas, sa province, mabayad kag yapon aras 3 di pagsulod mo. Lain niya sa Dumangas to nga kung halin ka diri pagbayan mo diri, pag abot mo to yan manaog kan lang, lakat ka dayon sa imo katuan. Action Hotline! Diri lain pag abot mo di may bilayaran kag yapon, no antes ka makagwa. Action Hotline! Tigaling negosyo kag pribado na mo. Di ba? Budlay, no? So anyway, i-check ta lang na, pero ari ho kay ang isa sa maginabantayan naton subong, taas naman ang presyo sang gatong. Good morning gali anay kay Emilien Del Castillo, Juby Migio niyang pagbasa. Kay Hasmin Kiatson Maglayon, mga bag-o ni sila mga listeners Kay Jan Acosta Dras Dulaw sa Purokpaho, Elizabeth Malaka Gamala, si Chichi Minieza, kag Milalin Vison Lapi, Stevie Fon Paradero, Villasor Konkon, Idilaos, kag upod ginanay Isabel Loga Monitor, Glenda Baron, thank you gid sa inyo, Christine Diaz, Chip Jules, GM Rosquillo, kag Diding Alojamiento, Imbong de Campo, thank you gid, Daisy Tiham, Chushima. Dugangan ko lang na karon alas 9:10 na kita. Now, diri ko anay sintruhan ko ni kay gina-arrange ta pag gusto ko luyag ko in the remaining 10 days nga antes magpungko si Mayor-elect Albi Benitez. Actually, subong grabe man ang mga ginahimo nga mga initiative, mga meeting subong way untat na. Ang pag-organize, even ang mga micro na gidya, pinakagamay ng mga negosyante, kay bisan ang mga food cart nga naga negosyo bala, kay kon nagalulibod-libod ka, bisan nung balot ka lang, do gina-organize na subong sang Benitez administration, which is really good, no? At least, hindi lang magpinagusto kundi mag-display, ang sa NGC da ma-organize and other parts of Bacolod City, which is really good, no? Congratulations sa mga mendra nga nagahimo gid sang ila trabaho. Action Hotline! Amo nang importante gid mo, kabalo ka kung ma-organize mong isa ka sektor, why ka na problemahon sila because may sundon sila Amo nang ilang may arabla guidelines nga dapat hindi sila maglapaw sa kung anong luyag matabo sang city na kundi katahom. Pero tiyang mga negosyante di sa Bacolod, ining mga kaso sang pinatyanay, daw, why naman ganit nila ginatagan pagid attention because if you are a negosyante, hindi mo ni dapat gid nga why ganit nila guro na istoryan gid masyado kabalo ka negative ang effects nimo kung may mga investors masulod. Pero danay ari taasay sweldo yaw ay panimbalaan kung ano tong in-file nila kung bala kinagligad doon may nabaton si Sir Frank promote ko na nutong kaundans to kay duway pa man development gyapon halin iya sa kay Attorney Pupoy Rodriguez
The last time to do ay paman kay gusto nila ganin, di na to di na pag-grant ang appeal mo. Ang latest ng interview siya, pero buwas Aryo, taas na ang presyo naman sang gatong area, way gini kasalbaran kay siling mo, hindi mo kay driver, bala na da, taas man ako hindi. Kapon may taxi driver kung nga nagsakay ko sa taxi, nga bala sa ako niya, sir, basi pwede mo na nakilala niya ko, siling niya, abi, Axonart, yan bala na itong mga negosyantes babaw sang gatong. Nga isahon na lang abi nila kapag kapag pataas, niya mo na lang nila gilayon tag 150 ang kada litro para ba tatlo ko biyahe. Siling ko gawiit ka na ganing way pakalapot isang gato, simuon mo na 150. Ya kay galyat yang atay ko. Nga kada Lunes nga daw ang ginabantayan kong balita niyo nga pagka Martes may ara naman pagtaas. Tiway na ni Guru Untat, pasila buton niya gini sa gatos Guru eh. Ay na, ano nga sitwasyon eh. Ti ang sa bahay ni Congressman Greg, mabalik pa yung sesyon nila on July mo sang next Congress. Diba si dito pa ni Matalakay, although pwede man niya si Kong Greg as incumbent congressman makakontak dito sa national agencies like for example LTFRB and all, nga bisan sa bulig na lang blaho kay hindi na giniya magwanta. Sir Frank, may ngaga, sir? Siling ko, ang gina-expect ang gini-estudyante nagligad, dayon ginibuas, why gikuno, hindi giniang punggan, no? Duwak pesos naman isa aka, sir? Yeah, oo. Okay. Daw ginahalan tao na munto ang pangkalibutan ng presyo, sige man taas sa $120 na per barrel. Ang gira sa Russia at sa Ukraine, sige man. Gani. So, which is, muna ang isa sa gapekto sa supply and prices sa natin na fuel. So, in short, because tanto nga hindi na magtampong nila gira kagang supply. Alin sa Russia mag-normalize. Siguro, ang presyo siguro sigiging tsaka. Yes, sir. Oo. Aha. Pero mag-amuning sitwasyon, kundi kabalo naman kita nga ang epekto sini sa mga negosyante, kuanigin mo, i-pass on man niya kag hindi man tanan ninyo paglukduhon niya kon amuning nga sige-sige sa magtaas. Pero ang inyo forecaster na naman, antes magsulod ng BBM administration, doon labuton gikunusin ang kada litros ang gatong ka dito sa Palawan, yun lain to ya ang disparity, do taas pag ito sila. Isang gatos ang tukuno sa ila ya? So, Palawan, batitosin na sila. Tumuntik na layo. Uy, mag-stop na lang to. Ano? Damo ka agyan to, ang transport cost, dabuti sa Palawan, dako kayo. So, muna na daw siya natin sila ko noon. Oo. Yes. So, amo nang basa namon daw predictory estimation presyo, pag ang supply gahina, ang presyo sige saka daw dabuti medibisin, ang taste magano. Oo. Yes. Tapos ang 2022, guro, pati madabuti gini. Timakon mo na. Nabutan balon bisang pagsulod sang Marcos administration do hindi kini mapunggan unless guro nga temporaryon na anay nga dulaon ang excise tax ni kag ang pagpatuman sang VAT, no? Amo nang subong ang ginahulat sang tanan kasi ang mga daan sa mga kwan department heads, no, Department of Energy, ang finance gapagwa sila ang pure na nasa ulo nila. Ang bag-o naman na mga economic cluster that OA, Department of Energy, ang Department of Finance, no? Why pa man kapungko? Siguro ba makapungko na sila siguro kasi Agosto, September na sila pag magilintindihan kasi ang July kwan pa lang na. Transition. Turnover. No? Pag review tanan siguro ang ila na seryoso nga pagsuglanon kung problema tani guro ba si kung the earliest matyago Agosto. Kung daw hindi maayong pagka turnover si ba si September. Ito daw mo nang ginalantaw namon. Yes, sir. So, pero in effect, since ang negosyante, sa nasiling ko na ang transport expenses nyo madugang gina,
And you have no other option or choice but to pass on this sa mga consumers, di ba? Amo na subong ginalibog ng tanan. Kung bala, ining pagsaka ng krudo, pilagid ang ipas-on sa consumer. Balan mo, ang bulsa ng consumer, kapay iya buying capacity, may limit man. Di ba si matamaan mo bla kataas, kag nagkunol na lang, no? In fact, subong nagkunol na. Kabalo ka na siguro, no? Yes, sir. Tanan subong. Instead magdala auto nila sa Saksumana kada adlaw, subong 2-3 na lang, ginatingog na lang, no? Pangumpra. Saksumana, isa, 2 na lang. Oo. So, limit man. At ang demand ng gasolina, panaog man, kasi 39, hindi naman sarangan. So, slowly demand, wala, no? Naog man, gabay pa nga mabatyagan, no? Sa mga supplier dito sa Middle East, sa banwang country, nga kung matuduhan man nila pasaka ang ila volume, mga baligya, manaog man. So, isa man ang ginalantaw nila. So, kita mismo, we have to reduce. On our own, we have to reduce our volume, our consumption, our demand also. And perhaps amo manatani ang tunano, alimbawa sa national agencies, o dali lang, kaya amo ni sitwasyon to para mapaganagan, tani, abi limit ta lang. I-plastar tani abing mga PUJ na to, ng mga nagabiyahe, ni amo lang ni anayo, ang kanamuon, mga private, matamaton ta, para nga hindi gid masyado ang ginawa ay kagang pagkaubos ang gatong bla? Inang ginambal mo, amo na dapat ang pensaron tani isang dapat sulod nga administrasyon. No? Galing kay wala, isubong ang aton gobyerno, wala tao pa. Ato ang nagapagwa, na-impactive lang na sila o bati nakagawa na gano'n sila, no? Ang iban ko timbrano pa yan nagngimos kay para may kuan sila, may kwaon bla sa terminal live na. Baki last month pa, no? Kay ang ila terminal na gingkuan na lang nila, gingamit na lang nila mga leads nga way magamit. Pero nag-process na yan, sige na lang, ay avail ta ng pero ma-process na kami para may kwaon kaming daan, budlay pa na karong nga mo nga daan sitwasyon. Bas hindi pa kami matagan? Yan eh. So, inaantangin na ang bal mo, amo na nang ginadiskusyonan subong. No? Ang aton nga mga department heads, ang DOE, LTFRD, LTO, Department of Finance, kung paano na ang volume magpanaog anay demand. Hindi mahang kayo, no? From the consumer side, dabot sa retailer, dabot sa mga processor, kag import. You have to reduce the volume. Oo. Yes. Ika mahal kayo mo, isod mo, ubos ang imo nga dollar na. Gani. Pero sir, ano man, pareho sa inyo sa fast craft operator, mapataas ka mo plitian. Sinino matabo ni? Mo pa na subong ang gina-drawing. So, banta pakot-pakot, gid kay ang nakita namon na number 1 gid, kadamo pag gid siyang tao na wala kabalik obra. Kung kabalik man sa obra, tunga lang. O report sa sensibilya, tungod kay gina-rotation, kabalo ko mo naglaro, gina-rotate lang anay, kasi ang isa pa nag-aggravate, while abot na wiving ka, hindugangan pag yung isang wage board sa hindi maintindihan na saka, sorte ka taas, amo pag na nagtulot, sang pusyong pag na sumaka, kaya bisang mga negosyante, nakadako sila sweldo, dugang-dugangan pa ng presyo ta. Kaya sila. Yes. Ko man no? But on the other end, ato yang wala obra, daw halos hindi naging kita obra ni, tungod kay kamahal sang entry level na price na presyo sa minimum wage. Okay. Yes, sir. So, anyway, ginabanta-banta mo lang ang transport group, but balo ka galit yung transport group, hinahinay mo sila, Instead, dayo nila alsa, dayo nila
Dahil na ma-ekstorya lang sila anay sa aton LTRB, hindi na sila maguntat biyahe. Kaya gutuman mo kung mauntas ka biyahe. Di o eh. Pagtaon, kung mahal, mauntat ka pa biyahe. Kung masakripisyo kabataan, may dito ka ron. So, hinahinay ng tanan. So, that's why, gusto ng imo, dapat ginestoryahan na paano. May rotation lang kamo ang pasahero, matamat ng dutay mo. Oo. Sinot man ng taong lagaw mo. Yes. Oo. In fact, damo na kung station na kilala, meron pang, abi mo, ginansya dito minsan. Wala kami ginansya. Tinintimot mo eh. Sa ginansya ka, bibo, sa maintenance, sa paint oil, sa loob, Arang income nila sila other services. Yes, sir. So double wamit after sa pandemic, may fuel, may food. Ang mortgage mong way Yes. Ang DTI, ay manggapong po. Wala man sila. Ang DTI monitoring, why man na sila police power, iya mo? Sila gusar monitoring man ang abing papel nila. Ay, why na siya? Alas 9:23 na. Action Hotline! Ang aton, siling ko mapiyong kan lang niya ang mahimo sa mga consumers niya matangla sa langit kag magduko sa duta, no? Kag piyungan na lang kamalalon sa balaklon. Sir, galing kayong timpo ko blado kalimitado. Siling ko TY pagid umento to ya atong development ang inyong agin communicate to sa bahin sa NWPC kay lately ang RTWPB nagambal nga dapat hindi kito ya pag-reconsider ang inyo ginpadala to nga kwan nga communication. Ginsindugan din nila kadlaw naman that anyway wala na sa kamot ang Region 6 nga waste board ara na sa National Commission. So since nakasabat na sila, expect kami nga masulat naman ang Waste Commission sa amon. Siguro nga ito reply sa ilang comment to sa amon nga appeal. Daw korte masabat ka naman. Yes, sir. Kung anong comment nila. Pero ang comments nila gani bot gasiling sila sige why ta ka increase ang 3 ka tuig. Kasi nga mon kung why ta mo why ta increase tinga 30-35% in short ang saka ng pagkaon o ang inflation sa kada tuig. Between 10 to 15%. Hindi man, kung na muna increase na siguro, bakag na lang kita. No? Anyway. 3% mo lang to, no? Gitmal na nagabasa man. So, 3%, that's why na muna na, between mga 8 to 12, dra lang ang increase. Hindi 33, hindi 10%. Yes, sir. Ay, sige. So, in a way, sundo daw, hindi among basis, So, sa lang basis nila. Sundo namon ini nga mga development, kay para sa tanan ini mo. Salamat kay Sir Frank for the time karon nga aga, sir. Kino limitado gid ang time ko. Sige. Thank you. Thank you. Good morning. Isundon ta niya, no, ang transport gid gin-check ko sa Balyakar, way pa man sila kabaton anong update sa PBUAP to kay kung may petition man to increase mo. Pagtaas pa gid ang plitian sa mga basis ba o wiit kining mga out of town nga adlaw-adlaw ka nagabiyahe bangod sa trabaho mo layo ka bla. Action Hotline. Evelyn Sinaon, good morning. Thank you gid kay Bibski Bams Gonzaga. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Maxwell Pulik. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics.
Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar. Action Hotline! Ayos why na ta tiyempo kay Barky Tribe da, good morning ko no? Gamonitor gid si Kim Poyulo. Salamat gid sa inyo da kay Alex Montesa, Ma'am Vanessa Mayo, thank you gid. Kag Jinky Dialagdon gamonitor gid kada adlaw. Kag Evelyn Sinaon, salamat man kay Cherry Green kag Gingging Supina. Joy Perfastol, kumusta kada? Alfonsita Asabiti, Chris Pido kag Jo Marie Hamili, Reinhard Bisonia, Felicissimo. Action Hotline! Action na tayo hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!